Patay ang driver sa motorsiklo samtang ginoperahan naman ang backrider sini matapos makabunggo sa truck sa barangay Purok 3, Pavia, Iloilo, alauna 5 kahapon sang kaagahon. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Staff Sergeant Christian Lloyd Yumban, traffic investigators ng Pavia Municipal Police Station, ginpahayag sini ang driver sa motorsiklo ang ginkilala kay Jemar Vallejo, 26 anyos kag residente sa barangay Kipot, Haniway, samtang ang backrider naman sini ang ginkilala kay Rogen Sino, 29 anyos kag residente sa nasambit nga banwa. Ginapatihan nga halin sa banwa sang dumanggas ang truck kag padulong kuntani sa banwa sang Santa Barbara, apang sang naglabot ini sa Hedriana kag Lopez Street sa barangay Purok 3, Pavia, ginbungguan ini sa motorsiklo. Napuruhan gid ang ulo sang driver kag backrider sini bangod wala sila sang suksok nga helmet. Gindala pa sa ospital ang driver sa motorsiklo para sa nakakaigo nga pagbulong, apang ginbawian ini sang kabuhi takna alas 5:29 sang aga. Sa karon, padayon pa nga ginabulong si Sino. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo, Stephen Burgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.